Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagpulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagari ng top story subong adlaw, Pebrero 5. Dakpanay Koloro masugod sa Pebrero 16. Councilor Espino hindi pag-isula ng hangkat sa nagapakilala transport leader. Smuggled ng mga sigarilyo nakuha sa isa ka babae sa Cadiz City. Showcase order ginserbe na batok sa regular employees ng DRMO nga ginaligar may kahilabtanan sa pagpalapaw sang gatong. Cloud cluster nga posible mga NLPA sa isang Mindanao ginamonitor sang pag-asa. Kag sa good vibes, blessing sa one-stop shop kag ambulatory surgical center sa Riverside Medical Center ginpatigayon. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, cloud cluster nga posible mangin low pressure area sa isang Mindanao gina-monitor sang pag-asa. May pagtipon-tipon sang pangadod nga nakita ang pag-asa sa isang Mindanao. Sunod sa pag-asa, gamay ang tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo. Pero ila ini sa gihapon nga ginabantayan sa posibilidad nga mangin isa ka low pressure area. Ang hangin nga amihan ang nag-aapekto sa gihapon sa Luzon kag Easterlies naman ang nag-aapekto sa Visayas kag Mindanao. Kung aga, tubtob-udto, mangin mainit ang panahon sa Visayas kag sa hapon mangin magalumon ang kalangitan nga may posibilidad sang pag-ulan kag pagpanaguob. Sa buwas kag sa Biyernes ginapaabot ang pagbalik sang shearline ukon ang pagtabo sang mainit kag matugnaw nga hangin nga mahimo magdala sang ulan sa halos bilog nga pungsod sa Pilipinas. Sa number 9, isa ka komitiba ang itukod sang City Legal Office kag Bacolod Housing Authority para masulbar ang problema sa water supply sa Araw Relocation Site sa Barangay Vista Alegre. Natungod man sa mga reklamo kag pagbangigay sa mga residente angod sa pagdumala sang water supply gikan sa mga overhead tank sa Araw Relocation Area sa Barangay Vista Alegre, gintugyan sadto ni Mayor Albi Benita sa Public Order and Safety Office ang pagdumala sa water supply project. Pero sa nagligad nga inadlaw, liwat nga nagpadulong sa opisina sang alkalde ng mga residente agod ireklamo ang ginaligar hindi alalangay nga pagpalabot sang supply sang tubig. Gani ginaplano sang City Legal Office nga magtukod sang interim committee upod sa Bacolod Housing Authority antes pa man ang posible nga pag-take over sang syudad sa pagdumala sang water supply project sa relocation site. Kaulat kami istorya pa kami sa DPWH kung anong status sina, but in the meantime para maseto lang ang ang dispute over sa sina nga water supply sa dira nga lugar, ang City Legal Office naton in coordination with sa aton nga BHA is planning to create an interim management committee nga mismo ang mga pumuluyo man themselves. We call this interim kay tungod wala pa na turnover sa city. So interim anay nga sila mismo ma-come up with agreeable terms kung Sa number 8, mga ginapatian smuggled ng mga sigarilyo nakuha sa isa ka babaye sa Cadiz City. Pinaagi sa anti-smuggling operation ginpatigayon sang Bacolod Maritime Police Station, Bureau of Customs 6. Kagiban pa nga ahensya sa gobyerno nakuha sa isa ka babae ang sang Lunes ang hapon ang ginapatian smuggled ng mga sigarilyo sa Barangay Cadiz Viejo City sa Cadiz City. Na-intercept sang otoridad ang isa ka Mitsubishi L300 van nga may unod nga mga ginakabig kontrabando. Naresto ang 37 anyos nga babae nga may dala nga 150 ka mga rims sang smuggled nga sigarilyo nga nagabalor sang 168,000 pesos. Ang suspect pasakan sang kaso nga violation sang Customs Modernization and Tariff Act. Sa number 7, showcase order ang ginserbe na sang City Legal Office sa opisina sang babae nga sa ka-regular employee nga natudlo may kangtanan sa pagpalapaw sang produkto petrolyo sa DRRMO.
Ginserbe na kainas ang katapos ang City Legal Office ang show cause order batok sa regular employee nga babae sa opisina sa Bacolod DRRMO. Wala sa opisina ang natungdan. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Jose Martigo, magahulat sila sang sabat gikan sa empleyada sa sulod sang 5 ka adlaw. Antes pa man siya posible nga pasakan sang kaso angot sa ganaligar pagpalapaw sang supply sang gatong gikan sa DRRMO. Nagwa sa investigasyon sa City Legal Office nga sang nagligad nga tuig, may napulo ka beses nga gin-deliver ang 20 tubtub 40 ka litro sang supply sang gatong sa mismo balay sang empleyada. May pila na ka mga personnel kag bisan job order workers ng DRRMO ang ginpatawag sang City Legal Office angot sa mga insidente sang pag-siphon sang gatong sa DRRMO. Pa-receive na sang ato na City Legal Office ang show cause order sa isa ka employee sang ato nga DRRMO for alleged siphoning o kung paggamit sang gasolina na sa syudad dapat for personal use, no? Wala ta kabalukon sa diin nila nagamit basta it's not being used for its intended purpose para sa gobyerno. Sa number 6, sa bulig sang teknolohiya, irigasyon, lakip na mga agricultural inputs, nagapati ang Office of the Provincial Agriculturist nga sarang malabot ang target sang probinsya nga 6 metric tons nga rice production kada ektarya. Inisunod man kay OPA OIC Dina Honsola nga upod kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagapamuno sa pagpanagtag sang 246 ka sako sang binhi sa mga farmer beneficiaries gikan sa Cadiz, Manapla, Ilog kag Ibi Magalona. Ang mga nagbato ng apektado sang kalamidad kaangay sang pagbaha. Ang ilang pagbato ng paagi sa binhi sang provincial program naging punduhan gikan sa 20% sang Provincial Development Fund. 208 asa sa 246 kasako sang binhi ang ginhatag sang Negros Occidental Seed Growers Agriculture Cooperative o kon Nosgaco. Kagang 38 kasako ang gikan sa probinsya. Ang Nosgaco naginatapuan sang 39 ka mga accredited seed growers kag members ang nagbaton sang bulig gikan sa amo nga programa kag ang paghatag nila sang binhi ang kabahay na sang ilang corporate social responsibility. Pagpanghangkat sang gobernador sa ila amo nga pasakaan sa 6 metric tons ang production kag ining masarangan paagi sa certified o kon maayo nga mga binhi. Yara karon sa 84 to 86% ang rice sufficiency sang Negros Occidental. Narita sa 4 metric tons lang. So if you can increase that to 6, that's 40 bags more per hectare. And that will, of course, help the farmers. But to do that, we should also be able to distribute good seeds, no? Certified seeds or good seeds. No? And fortunately, in Negros Occidental, we have a rice seeds association that produce this. Of course, we also get assistance from the national government for hybrid rice. Ginalantaw na mo nga hindi man instant, no? So may target kami nga 2025 to 2065, and then the rest of the naman 26, 27 makalabot 6 with all the agricultural inputs, support, technology, irrigation, all the components ng rice production matingwaan naton, and of course in partnership with all the agricultural partners namon, PhilRice, Department of Agriculture, NIA, and others, PhilMic for the farm mechanization, probably we could attain. Our challenge lang I think is the adverse effect of calamity, the drought and of course the typhoon, the flood. Sa number 5, nagdangat sa 57 tanan ka pamilya ang apektado sang nagluntad nga sunog sa Talisay City kahapon. Naglabot sa 232 ka mga persona o kon 57 ka pamilya ang apektado sa nagluntad nga sunog sa Purok Pasil sa Barangay Zone 5 sa syudad sang Talisay kahapon sang hapon. Suno sa pamuno sang DSSD sang Talisay City na si Jonela Madrona sa City Evacuation Center nagatiner ang mga apektado nga pamilya. Suno kay Madrona, magahatag ang Talisay City government sang bulig pinansyal para makapatukod liwat ang mga biktima sang sunog sang ilang puluyan
kag magatanyag ang syudad sang cash forward kung sa diin makabato ng mga apektado sang minimum wage assistance samtang nagapadayon ng liwat kapag patukod sang ilang nga mga balay. Sa inisyal nga investigasyon sang BFP Talisay City, posible nga kuryente ang ginhalinan sang sunog. Sa number 4, Governor Eugenio Salacson na nagapanugyan sa mga negrosanod nga maging vigilant kon mabinantayon sa tungasang pagsaka sang kaso sang dengue karon kag ang typhoid fever. Iniman ang tuman kadamo sang kaso ang typhoid fever suno sa iya. Pero kung ipaanggit sa kasubong nga tion sa nagligad nga tuig, nagsaka ini sa 100%. 80 ang reported nga typhoid fever cases as of January 18. Sunod sa gobernador, ang typhoid fever kaangay isang dengue cases ang sarang nga malikawan paagi sa matinlo nga palibot. Gani nagapanumdum siya sa publiko nga mag-andam kag magpatuman sa mga tikang para malikawan ini. Duha ang gin-report sa Provincial Health Office nga typhoid-related deaths kag duha man ang suspected dengue deaths. Kasi 100% pero hindi dako ang cases, no? Pero if you compare it to January last year, nag-double siya. But of course, we should be vigilant about that because ang typhoid can be avoided, just like dengue. Dengue can be avoided, no? So anyway, our provincial health office is again on top of the situation and reminding the LGU's health units about these cases of dengue and typhoid. Sa number 3, ginatutukan karon sang Office of the Provincial Agriculturist ang recovery and rehabilitation efforts sini para sa mga mangungumang apektado sa paglupok sa Bulkan Kanlaon. Sunod kay Dina Hinzola, ang OIC Provincial Agriculturist, wala na sang may nagdugang sa damlag 129.7 million pesos nga balor sang kalitan sa pananong tugas ang paglupok sa Bulkan Kanlaon. Sa mga labing na apektuhan, ginatutukan ang recovery kag rehabilitation plan. Pathag ni Inzola, hindi pa man abi sila liwat nga makapananom bangod sang sitwasyon. Ang may ma-produce naman, labi na yadtong sakop sang 6-kilometer danger zone, ang ginbuligan nila sa pagbaligya sang ilang mga produkto. Wala labot sang relief assistance, may bulig man para sa ilang nga palangabuyan. Kalabanan sa mga apektado mga high-value crops na nagabalor sang 124.9 million pesos, pati na palay sa 4.1 million pesos kag mais sa 503,000 pesos. In terms of livelihood, sa mga farmers. Hindi pa kami makahatag because we have to wait nga ma-normal ang situation kaya ma-invest ka agricultural inputs base maapektuhan sila gyapon. What we did is nagbulig kami sang pagbaligya sang ilang nga mga products, no? Baligya namon di sa Capitol employees, sa iban post namon sa Facebook, kay ginbuligan namon ang Castellana nga farmers na mabaligya ang ilang nga mga vegetables, ang ilang mga produkto para makabulig man sa ilang. Sa number 2, mga tenants sa Manukan Country ginapaabot nga makaplastar na sa mga gintukod nga mga tent sa Badason nga simana antes pa man ang pagpangudal sa SM Prime Holdings Incorporated. Na-plastar na karon ang mga tents nga magaserbe extension sa mga tenants sa Manukan Country sa Father Ferrero Street. Gani ginapaabot ni Councilor Celia Flor, ang pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse ang Konseho, nga sa Badason simana makasaylo na sa mga tents ang mga tenants antes sang pagpangudal sa SM Prime Holdings Incorporated sa daan nga Manukan. Naga-operate ng temporaryo nga Manukan sa parking area sang mall. Ugaling bangod magamay ang lugar, ginpakamaayos ang Bacolod LGU nga mapatuman ang road closure sa Dalan Ferrero nga sarang nila maggamit sa negosyo kung masugura na ang pagdemolish ang daan nga Manukan. Magluwas sa tig 20,000 pesos nga financial assistance para sa mga roll-up door sa mga tenants. Personal nga nagpain sang 500,000 pesos nga pondo si Mayor Albi Benitez para sa mga food vouchers agud mabuligan ang 24 ka mga tenants nga apektado sa natalana nga demolisyon. Paagi sa Joint Development Projects ng Bacolod LGU, upod man sa SMPHI, ginatuyo nga ma-develop ang 3-hectare properties ng syudad sa reclamation area. Lakip na diri
ang Manukan Country. Nag-okay man sila nga kung ara ng tents, makaplastar sila additional seats, no? Kaya kulang gid man dito, gamay gid man ang seats dito sa ang capacity, sitting capacity dito sa may SM. So, kaya mo na nga nag-ayo sila, nabutangan sila dito sa extension abi nila. Pero once ara na ang tent set up na, nag-agree na gid man na sila yang pwede na sila sirhan. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Subong adlaw, Councilor Alvictor Espino wala nagakalingkang sa pandam sa nagapakilala leader sang transport sector sa ginaplano nga dinakpanay isang kolorob nga mga salakyan sumugod sa Pebrero 16. Yari ang report. Handa si Councilor Alvictor Espino, pamuno sa Committee on Transportation and Traffic sang Konseho nga tubangon ang nagapakilala leader sang Negros Panay United nga si Warren Gangoso nga nagpost sa social media sang paandam batok sa ginaplano nga pagpanakop sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga kolorom nga salakyan sa Pebrero 16. Wala na uyuna ni Espino ang mga tinaga ni Gangoso, hindi lang batok sa Konseho, kundi pati na kay Mayor Albi Benitez. Listingan niya I will meet him anywhere, anytime, with kung anong gusto niya ngayon. Kaya ang ginapahog iya ako, ginapahog yung syudad, ginapahog iya si Mayor Albi. Ginklaro ni Espino nga hasta karon wala siya sa may nabaton nga imbitasyon o kun request halin sa transport sector para sa ginihinyo nga pagdialogo ante sa ginaplano nga dinakpanay. Hindi niya gina-isolate na lang ang isa ka sektor, especially the transport sector. On February 15, masira na ang aton nga business permits and licensing office. Tanan nga wala sang business permit. Of course, may konsekwensya. You will be operating on the premise nga illegal ka na because wala ka naka-renew sa business permit. Ginpahayag ni Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers Chairman nga si Rudy Catedral nga sugatao nila sang pag-untat biyahe ang ginaplano nga dinakpanay sa syudad. Luyag niya nga rekta nga masugilano ng alkalde sa mangin palaabuton sang transport sector, ilabi na sang Traditional Jeepney Organization bahin sa ginapatuman nga PUV Modernization Program. Gindugang ni Catedral nga bilang katapos ang manibela, wala nila ginakilala ang liderato ni Gangoso nga malawig na ginkaka sa transport organization. Kag sa Good Vibes, ginbuksan na ang bago nga main building sang Riverside Medical Center kung sa diin makita ang one-stop shop. May bago naman sila nga ambulatory surgical center. May report si Romeo Subaldo. Pagsulod mo pa lang sa main entrance ng Riverside Medical Center, amo na sini ang maabdan mo nga itsura sang sulod sang building. Daw hotel ang ambience, ang main lobby sang ospital sadto nangin isa na ka one-stop shop. Sa sininga area, makita ang information, cashier, admitting, registration, health maintenance organizations, medical social services, kag ang tanan nga kinahanglan nga serbisyo para sa outpatient. Suro sa kay Genesis Goldie Gulingan, ang president kag CEO sang RMCI, hindi na mabudlayan ang mga pasyente kag ang ilang mga kaupod sa bago nga setup sang ospital. Sa pagsampot mo pa lang sa ospital, yari na diri ang tanan mo nga kinahanglan. Isang una, kadamo bulas ang katuan sa pasyente. So, ang hindi mo naman centralize naman ang tanan ng mga offices na kinahanglan sa pasyente. Administration, admission, billing, HMO nila, social welfare, no? Adilitanan. So sa serbisyo naman, may urgent care clinics, patupad niya, laboratory, sa PIAC, radiology, x-ray, ultrasound, CT scan, MRI, reproductive health. So diri sila nga labi, kumpleto na, hindi na sila That's why one-stop shop, sir. One-stop shop siya. Nagbutang man ang ospital sang area para sa mga serbisyo gikan sa gobyerno para man mangin mahapos para sa mga pasyente kag sa ila kaupod ang pagproseso sa mga kinahanglan nga mga dokumento. So ang opisina sang say back chip, sang MyVip, DSW, kag mga
tanan nga nagahatag sa ayuda para sa pasyente. Ay man ari ang social welfare. Ano na siya nagapatigayon kabulig sa mga pasyente. Kaina, ginpatigayon ang blessing sa bag o gin-renovate nga building nga ginupdan sa mga empleyado, mga doktor, kag mga partners sang RMCI. Nag-blessing man sa bagong nga ambulatory surgical clinic, ini naman ang parte sang ospital kung sa diin ginapatigayon ang minor surgery. Sa una, wound care na siya. Now it is an ambulatory surgical clinic. Ambulatory surgical clinic means may mga surgical procedure nga day operation lang, day care lang. Hindi kinala ni-admit ang pasyente. For the day lang yun. Minor surgeries. Minor. Ma-procedure sa aga. Pagkahapon, nung kapulisya. Amo na, no? So, hindi kinala ni-admit ang pasyente. Therefore, mas simple. Recovery mas dasig. Simple, mas affordable. Hindi na kinala ni-admit ang pasyente. Suro sa management sa ospital, palagi na pag-innovate kag pag-improve sa ospital para mapahapos pagid ang tanan para sa mga pasyente. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagantas kita magtakop, tamyon naton sa mayong hapon, aton nga mga viewers sa Facebook, si Mirna Clavel, kay Ma'am Jocelyn Loquero from Hong Kong, kay Tweety Marie from Riyadh sa Saudi Arabia, subong man kay Ma'am Jubea Janala from Baguio City. Kay Ma'am Gloria Bantigue sang Pulupandan, kay Joshua Sabio, nagatamyaw sa mga sa kapamilya niya sa kay Agustin kag Sabio family, kag ginatamyaw man naton sa happy birthday nga lola nga si Lola Ding Ramos sang Isom City. Kay John Rubin sang Kuwait, subuman kay Ma'am Silva Moleno ang Mini Sugar, si Romy Hisam from Kalumangan sa Baguio City, kay Sir Jeffy Hevero of Sarait Himamaylan City, kag subuman kay Ali Carion, kay Karen Saliliano, nagasuli ang pangalan, Raxo Oner, nasuli man from Kawayan, Negros Occidental, Ironheart Arellano, or kay Sir Federico Infante, nagatanaw man sa aton karon, kay Ma'am Nikki Shocon, Bing Imnase, Ray Balile, kag kay Lloyd Navales. 90 days na lang o 96 days na lang kuno ang nabilin before sang election day. Lindol Sunyo, mayong hapon sir. Subong man kay Romel Galio, Boy Salbao, Jonathan Tere, Sandra Lu, kag kay subong man kay Mr. Roger Mijares. Kagamuyad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.